Sa Good Vibes, masobra sa shinmil nga cash kag cheque ang ginuli sa mga tampad nga staff sang isa ka restaurant sa Tag-iya sini sa Banwa sang Manapla. Sang nag-brown out na bilin sang isa sa ilang nga nanging customer ang isa ka bag sa ibabaw sang lamesa. Wala naman nagduha-duha ang watchman kag dishwasher nga si Herman Balasan nga itugyan ini sa cashier sang Bulas Highway Restaurant sa Banwa sang Manapla. Wala siya magdungdong nga ang unod sang amo nga bag, mga cheque kag bundle sang kwarta nga naglapot sa 1,000 pesos. Gilayo naman nga gintawgan sang tagdumalahan sang restaurant ang Tag-iya, tubtob nga nabalik ini sa Tag-iya sang amuman nga gabi sang Hunyo 24. Labi ang pagpasalamat sa lalaki nga Tag-iya sang bag nga wala na nagpakilala pa. Kalipay naman ang ginbatsyag Nanday Balasan kag Sheila Grapa kag nga kahera sa restaurant. Suno kay Balasan, nalipay siya nga madamo naman ang nagadayaw kag nagpa-picture pa tungod sang iya ginpakita nga pagkatampay. Pero para sa iya lang, ginatuman ang pagsulundan sang kumbuyahan nga para man sa ikaayo sang ilang mga customer. Bangod man sang bugal nga ila nahatag mismo ang Tag-iya na ang naghatag sang reward sa ila. Kaya mo nga nga mag-arolos siya pati-patikit ang pagkagin nakita. Bali, bigyan sa mo iarap lang mataligan, pagdating sa counter, kasi di mo lang kaliya pagkapan ng balaya hao. Kung baga, usa siya sir mo,